Mga residente ng apektado sang lockdown sa baryo Obrero nagreklamo sang kakulang sang supply sang pagkaon kag tubig. Dugang nga 246 ka swab samples na kolekta sa mass testing. Si Zen Kilantang nakatutok. Sa ikalimang adlaw nga ginpaidalom sa Surgical Extreme Enhanced Community Quarantine ang barangay Barrio Obrero Lapuz, mga residente nagareklamo sang kakulang sang supply sang pagkaon kag tubig. Makitaan sa sagwa sang balay sa mga residente ining nakahilera nga mga galon sang tubig nga nagahulat sang pag-abot sang rasyon. Si Manong William humalin pa kahapon nga nagabantay. Ang iba sa amon, di wala naka-obra, na-lockdown na kami. Di paano amon, kalanon sa iban mga residente, hindi naman tanan nga tao, di may kwarta. Unang-una tubig. Hindi namin nabalaan kung di kami makuha ilim nun. Suno kay Manang Winnie kag Dina, hindi gid makaigo sa ila pamilya ang ginahatag nga food pack. Mabudlay para sa ila nga hindi makagwa para makabakal sang ila mga kinahanglanon. Ginpresenta naman sang punong barangay ang truck nga may karga sa mga food packs nga igapanagtag sa mga residente. Ang tag sa ka food pack ang may unod nga bugas, noodles kag delata. Pag-auli lang yung mga container, din wala na ito yung purified water. Then ang ilang mga nawasan ay ang ginapugas, may tanong kita nga nagapwas ng sikad. So, subong nag-delay kita kayo ulan. Nagka-complain sila, delay sa pagkaon, kang tubig. Well, we are trying to address that. May mga pagkaon pa kami itong mahatag sa ila. Tuyo pa kuntani sang lalaki nga ini nga magwa sa barangay. Rason sini nga mabakal sang pagkaon apang ginbalabagan. Naka-standby ang PSMO kag mga tanod sang barangay agud masiguro nga wala may makalusot. Samtang dugang nga 246 tanan ka mga swab samples halin sa mga residente ang nakolekta kahapon para ipadalom sa testing. Upod ka Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.